Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila, Aksyon Radio Philippine Standard Time, 1:41. Kumusta naman sa itong mga palengga ng mga tagpalamati, mayong hapon sa inyo tanan, kag-ari naman ang inyong kubot nga lagad City sa Wilma, para iya sa karon nga adlaw nga edisyon sa This Is My Life, Miyerkules na kita, na? Oktobre 7 tuig 2020, ang atong pagpangamusta sa inyo tanan. For sure nga nakapanyaga na kay daw manayanaya ang mga itsura, daw nagayong-yuhong na mag-amat, no? Sige, go lang kita, ano? Salamat gid na nakapaniyaga na, so nagapatunaw-tunaw na ganing iban, ang iban malipayon, nga atawe ay kainay sa NBA Finals, enjoying iban kay daog sila, karon malahan ka lang nagamay. Sa mga senior citizen naton, mayong hapon man sa inyo tanan, kamusta? Okay na, hinay-hinay lang ang paghalong sa gihapon, hindi anay magpasayang-sayang nga mangisog bugid bala nga magwa, ha? Relax lang anay, aslat, relax lang anay, kag tumanong ka lang anay, dirang ginahambal nila sa aton, ginasugo nila sa aton nga maghalong kag magsunod sa ila ginapahimo sa inyo, ha? Ara bala magbutang face mask, hindi nga diri lang niya sa may bakbak, hindi tabon gid pati ilong, ha? Okay, kinahanglan gid face mask. Kung may kalatuan naman, mga palangga naton nga mga tagpalamati, magwa sa mo, bakal bulong kadto sa merkado, o kundi man mga establishmento, kinahanglan nyo gid na iya ang face shield. Kag siyempre, sa gihapon lang, himuon naton permi ang paghugas ng aton mga kamot, balon kita sa alcohol, importante yan, ha? Pero kinahanglan magkaon kita sa mga masustansya nga pagkaon para nga magpagsik kag magbakod ang aton lawas. Go! Adya tawe, go gid. Kinahanglan gid po dumaano na gid sila. No, okay lang na ito sa gihapon. But anyway, gamay lang gid. Sa gihapon, diri sa sulod ng Bacolod, ara kita gihapon, di ba? Kaya tiyasta pa nila sa 31 mo, sa 7 pa lang subong, di ba? Ang pagpaidalom naton sa General Community Quarantine, samtang atong probinsya, Modified General Community Quarantine. Kung magbantay, kag magtanaw lang kita sa pagligad sa mga inadlaw, bang sige-sige man, ha? Sige-sige man ang atong countdown para sa mabot nga Disyembre 25. Oo. Sa countdown na ito, before Christmas Day, sila natawi, 79 days na lang, 79, ha? 79 na lang kaadlaw, Paskwa na. Adlaw sang Paskwa na. Kag 86 kaadlaw, magasulod na ang tuig 2021, year 2021,
Di daw sa ano balain na. But anyway, sige-sige lang kita sabay pa na mahitagan katumanan, bugos nga katumanan ang aton adlaw-adlaw man 24/7 man nga pagpangamuyo na mahitagan kita sang kumpleto nga sabat sa aton ginapangayo. O amat-amat kay makita man naton, di ba? Makita naton kag ginapasalamatan man naton ang mga mga masinulundon kag mahinalungon mga mabuot naton nga mga kauturan kag sa karon ang update sa diri sa sulod sang Bacolod as of kahapon sang hapon, di ba, sa Wilma, di ba, October 6 man. Ang bagong nga kaso 34, na 34 ang bagong nga kaso sa COVID-19. Ang aktibo 1,073 o 1,073. Pero ang kabugusan nga kaso diri sa Dekbanwa sa Bacolod 4,248. Ang mga nagka-recover, habasin nyo yan, out of 4,246, 3,083 ang mga nag-alalayo sa COVID-19, di ba? Kag ang bago nga nagkalampuwa. Kag iyas ginapasalamatan natin sa dako, 1,002 gibiya. Siyempre, sa gihapon masubo ng 90, pero pasalamat kita nga wala sang kabuhi nga nadula iya sa update kahapon sa hapon. Sa probinsya sa Negros Occidental, 20 ang bagong nga kaso. Suma total ang probinsya, may 3,358 ka mga kaso. Kag sa bugos nga Pilipinas, may pila na tawe 326,000. 326,833 ang kabugusan nga kaso sa coronavirus. Sa din na mga naka-recover dira, ang mga nag-alalayo, 273,313. Di ba, Tita Wilma? Yes, do ka nami lang. Pero sa bugos nga kalibutan, may minilyon naman na iya mo, di ba, Tita Wilma? So sa bugos nga kalibutan, may 36 milyones, 41,763 sa mga kasos ng COVID-19. Sa diin, ang nag-alalayo, may 27 milyones, 145,526. So kita, dugang-dugang lang na paghalong para sa iton man, ikaayong lawas para safe na safe kita. Diba, Tita We? Yes, kinahanglan niya safe na safe kita. Safe na safe kita, pero kamusta ang mga nagpulusta? Kamusta iya ang Game 4 sa NBA Finals kay ina? Baw, gatumbo ang iban kay nagdaog sila. Mga Lakers, siyempre. Diba? Isa na lang kadaog ang ila kinahanglan para nga mangin champion sa National Basketball Association. Isa na gid lang ang kinahanglan sa Los Angeles Lakers para nga makuha ang championship sa NBA Finals. Napiyab di kainan sa Lakers ay Miami Heat sa Game 4. Sila score nila tawe 102-96. Lakers, siyempre, ang record 3-1 sa among na series. Sino naman? Hindi, si LeBron James. Si LeBron James, naka-record siya ang nahimo ni LeBron James nga points, 28 points mo, no, di ba? Si Anthony Davis naman, 22 points. Si may ara pa. Bantayan ta, babsaling nila, umuay na yung may himo, ang Miami Heat sa Lakers sa Sabado. Kay sa Sabado, ang Game 5. Mainit na nga enkwentro hanay. Okay? Yes, Tita Wilma, di inadang ako niya, okay lang na siya. Okay, gamay nga update, Tita We, sa atong sini dalagan sang panahon. Kay ang weather forecast kay ina alas 11, nagapakita nga ang ginlansyon to ni Tita Web na kahapon nga severe tropical storm at may international name na si Cantong. Pasalamat kita kay hindi na siya magsulod sa itong pungsod Pilipinas. Amo na niya international name, Cantong. Sa final weather advisory sa pag-asa karon nga adlaw para sa mga bagyo, katapusan siya nga nasiplatan sa sentro
sini sa kalayuon nga 1,515 kilometro sidlangan aminhan na sidlangan sa extreme northern Luzon. Kag nagbasfog pa siya, na ang iyang punso sang hangin na nagalabot sa 110 kilometro por ora malapit man sa sentro. Kag pagmadlos naman nga nagalabot sa 135 kilometro por ora. Nagahulag ang bagyo sa kadasigon nga 15 kilometro por ora sa direksyon nga nakatundan aminhan nakatundan. Kag suno pa sa pag-asa ang direksyon sa karon sa bagyo nga ini, masiling dala naton gamay lang ang iya tsansa nga makasulod siya sa aton diri sa Pilipinas. Ay, salamat, no? Kag ginapaabot man nga magapadayon pang pagbasfog sining bagyo. Kag sa gihapon may posibilidad ang typhoon category karon sa gabi o konbuwas sa aga. Pero sa guwasa, don't worry. Pero ang low pressure area naman nga ginamonitor sa pag-asa, katapusan nga na siklatan, kalayuan nga 230 kilometro, sidlangan, nabagatan na sidlangan sa Dait Camarines Sur. Kag dali naman sa aton, syempre, ang mabatsyagan naton, ang ma-experiensya naton diri sa Western Visayas, sa western section sa pungsod, ang southwest monsoon o kung hangin habagat. Amo nang mabatsyagan naton iyak ba? Southwest monsoon, ano pa medyo mabulubugnaw na magluwas diri sa aton sa Visayas, sa southern Luzon, kay subong man sa Mindanao. Okay. Ang western to central Visayas, Palawan, kalakip ng Calayan Group of Islands, kag Occidental Mindoro, mangin magulugalom, kag magalumon gid na naton kalangitan, pero may mga lapta-lapta man nga mga pag-ulan kita nga ma-experiensyahan bangod sa hangin nga kabagat kag low pressure area. May mga pagpanag-uob man. Ha? Okay, Tito Wilma? Kag ang temperatura naman nga itong mabatsyagan diri sa syudad sa Bacolod, kag Negros Occidental, pumalin kaina, sang kagahon, tubtub-tubong, 24 degrees Celsius, kag subong 30 degrees Celsius. So, from 24 degrees Celsius to 30 degrees Celsius ang atong sa temperatura. Bacolod, kag Negros Occidental. Si Haring Adlaw, baw, kaina, alas 5:46, masanaaw, masanag na ang kalangitan. Kay ti, mabutlak na si Haring Adlaw. Temprano naman sa karon nga magatunod. So, alas 5:41, madulong-dulong na. Madulong-dulong na ang atong kahapunanon. Malawig ang kagabihon or madulong sang sa kasanad. Okay? So, yun ang atong sa weather update. Iya sa karon nga hapon. Gusto ko pamantani, hindi kayo may-ari balali. Gagmay lang ginata dito, no? Tuod ni sa National Privacy Commission. Yes, nag-umpisa ng online learning, di ba? Online learning sa mga estudyante. So, nagpagwa naman sa mga do's and don'ts. Nagpagwa naman sa mga do's and don'ts ang National Privacy Commission, kung NPC, nga pwede ganiton nga guidelines sa mga estudyante, pwede ganiton sa mga ginikanan, sa ila sini guardian, teachers, kag sa eskwelahan. No? So, sila sa mga advice ng NPC sa mga estudyante, sunod lang, kinanglan, hingo ka mo sa mag-create ka mo sa very strong password, mabakod yung password sa pag-sign up sa e-learning platform. Isa na sa mga guidelines. Ang password dapat hindi magnubo sa 12 o kung 12 o kung 12 ang characters. May upper kag lower cases letters dapat, numbers, kagamitan man sang symbol na para hindi masunod sang iba. Kinanglan mangin alerto man, kinanglan mangin alerto man kamo sa panahon sang online classes, ilabi na sa pag-share sa mga video, mga pictures, kag files. Gamit din sa customized background para malikawan ang aksidente nga disclosure sang personal nga informasyon. Ang pag-install pagid, regular na pag-update sang antivirus program, kinahanglan man. Pag-mute sang microphone, kinahanglan, pag-mute sang microphone, kag pag-off
sa camera kung wala ka nagahambal o kung wala ka nag-recite. Kung maghalin ka man sa desk o kung sa lamesa, kinanglan i-off mo anay ang camera kag i-mute mo ang microphone. Sila ina sa mga guidelines. Nagpagwa man ng NPC sa mga advices sa mga ginikanan o kung guardians kung paano nila mabuligan nga protektado online ang ila sini mga kabataan. Ang mga teachers naman, ginapalitaw mo sa NPC sa pag-post sa announcement nga nagaunod sang personal nga data sang ila sini mga estudyante. So pila inaya sa mga do's and don'ts sa online learning para sa action sini mga estudyante, especially for K-12 and college students sa mga ginikanan. Pero ariho, nakuha ko man panugyan naman sa Department of Health sa mga ginikanan, abisuhan sa nga DOH, Department of Health, ang mga parents, sa mga students, nga kung mahimo i-disinfect anay ang mga mabaton nga learning modules alin sa mga eskwelahan para masiguro ang safety sa mga bata naton against COVID-19. So, disinfect mo na, sprayan mo na, hindi, bitaw, kaya naputos mo na, hindi o kayo na isa-isa na nila. Pakinumdum naman ni Health Undersecretary Mario Rosario Berhere nga nagakabuhi ang virus sa sila ka oras sa mga surfaces, gani dapat timuon gid permi sa mga ginikanan ang paghalong, pati na sa pagbaton sa mga learning modules nga paggagamiton sa online classes. Siling niya Berheri, dapat timuon gid permi ang minimum health standards pareho sa pagsugas sa mga kamot sa atong mga kabataan, kag dapat mahibaluan man sa mga iloy kung paano i-disinfect ang mga school materials sa ila sini mga kabataan. Pwede hambal ni Berheri painitan sa sila sa adlaw mga modules, sila ka oras antes ini gamiton para makasiguro nga mapatay ang virus kag hindi na kinahanglan nga magbakal sa malahalon gid nga disinfectant. Painitan lang gid basta masingki ang sila sa adlaw kag dapat man nga hambalan permi ang mga kabataan hindi gid mag-uyat-uyat permi sa ila, mga maghaplos permi sa ila nga guya. Kag regular gid nga magpanghugas sang kamot o kung hindi gani gamit gid sang alcohol. Kag kabalo gid kita sang Lunes, formal na nga bukas kag nag-umpisa ang mga klase sa mga public schools. Kag kadungan man sina syempre pagpahatag sa mga module sa mga students sa nga ila paggagamiton sa online blended learning. Kagin siguro naman sa DOH istriktuhon Manila ang pag-monitor sa mga eskwelahan na tungod sa paglaptas ng virus. Ilabi na nga may mga teachers nga kinahanglan gihapon nga magkadto pagit sa mga eskwelahan para patigayunon ang online classes. Speaking of online classes, ang pinaka-main nga problema, internet connection. Mayong kita sa mga inang mga pisonet, di ba? Pero kaluoy yapon ang mga kabataan kaya di man kalabot sa ilabalay mo ang signal, di ba? Tito, yes, pero sige na hulaton sa mga development sini kung ano mga maayo, kung ano ang maayo na epekto kag hindi maayo, sining online classes ngayon. Well, anyway, 1:59 na Aksyon Radio Philippine Standard Time. Ang ato na matahong nga lilansunon para sa inyo. Dali lang. I'm so young and you're so old. This, my darling, I've been told. I don't care just what they say, 'cause forever I will pray. You and I will be as free as the birds up in the trees. Oh, please stay by me, Diana. Okay, Diana from Paul Anka. Kabang hindi na sa ato nilingaw sa akong ginalingaw natong sa inyo sa kahapon. Ang gamay lang nga, ma-recall ninyo ang mga matakong kag mga
nakaligad naton nga mga lalantunon. Nga makapahanom, especially sa itong mga young ones dito, sa itong mga elders, ang ilang sini mga nagliligad. No? From Paul Anka, Diana. Relax lang, in punto alas 2, National Radio Philippine Standard Time. Magabalik si Tita Wilma sa pagbasa sa nga itong sulat pagkatapos kami. Whatever your laundry needs. Kaliwan, no? Sa ito, sila mga palagay ka mga panamati. Okay, ang mga nagpudra sa ito na live, sa ito na FB Live. Hello, mayong hapon Aksyon Radio. Amuman sa imo Aksyon Wilma watching from Riyadh, Saudi Arabia. Since Eva, thank you, good afternoon, uy halong kagida girl, ha? Mayong hapon Aksyon Wilma, monitor lang kami kay Tamiya ko kay Bucolomania, Alexander Gilaran, Umbion. Mancho Arnejo, salamat. Hello, Inday Jean Osiser. Good afternoon, Tito. We're monitoring always. God bless and keep safe. Love you. Bao salamat. Love mine. Annalyn Vidal, Hasangas. Yes. So, hi, Tito Wilma from La Carlota City. Sa mga listeners natin dada from La Carlota, hi and hello. Kamusta na kamo ay paghalong-halong gid. Ina para sa aton. Tanan gid. Dorita Fidel, hello Tito Wilma from Purok, Kabakawan, Barangay Villamonte. Gina-imagine ko ang Villamonte. Hindi ko ma-picture out ang Kabakawan, no? But anyway, Dorita Fidel, kaya sa iba neto ng mga palangga, mga kagpalamati dito sa Barangay Villamonte, mayong hapon sa inyo. Alex Fuentes, good afternoon. So this is my live. Kay Aksyon, Tito Wilma, happy Wednesday sa imo, tita. Be safe. Salamat gid sa imo, sir. Martin Aliling, watch you from Imos, Cavite. Yes, thank you. Good and good afternoon. Good afternoon, Ma'am Wilma. Keep safe always. Take care. God bless us all. Ma'am Elizabeth Malaka, ikaw man. Hi, Tita We. Hi lang ko kay Mama Colorna, kay Papa Corolando. Hava. No? Marites, Michael, Kim, kag love na permi, nega-monitor sa Barangay Kaduhaan, Kada City. From Mariti Felazario, Hava. Hi. Good afternoon sa imo. Good afternoon, Tito Wilma, watching live sa FB, kag sa radio. Si Mama Rose Valencia, si Lancy Keisha, kag Zian Matthew, Family Fernandez of NSW Australia. Keep safe and thanks. Novi Valencia Subaldo, thank you. Kamumandera, maghalong man. Okay? Action Week. Good PM. Magulang kapasa ako nag-wait mo lang ko karon ha pagpapamok na pala. Action Week, good PM. Always watching kami dari Japon sa Celine Homes. Stay safe always, tita, and God bless you and your family. Sa imo man, kagbubos mo man nga pamilya. Mayong hapon, Tita Wilma Martin Diswasido Badik. Mayong hapon lang da sa imo. Kag may damo gid nga salamat. Relax lang anay kamo dira, kay balikan lang kamo karon ni Tito Wilma. Okay?
dahil man si Tito Wilma sa This Is My Life. Kag ang ato na Dr. Alfred Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma. Ay Okay, ang aton sa ni letter sender sa karon nga hapon. Baw nga anak ko lagi ko nag-expect pero okay lang na siya, no? Sabay pa. Din paagi naman sa aton sa ni messenger. O sa ibang dira nga nagawin, hindi na amat-amat lang ito, kaya gina-line up yan mo, no? Ginapasunod ta lang mo, na? So, sininga hapon na nga ito na tagpadala sang iya istorya. Nagapatawag ini siya sa ngalan nga Gerson, na si Gerson. Kag ang mensahe ni Gerson sa itong sa ni personal account via messenger, nagasiling, Dear Tita Wilma, tawagan lang ako kay Gerson sa Negros Occidental. Please hindi lang paglawag ka ang akong FB account. Tita, ang akong mama suki mugid sa programa This Is My Life. Ang akong sulat natungod ini sa akong pagkatao. Abi mo, Tita Wilma, kabudlay na magsalig ka sa lalaki niya. Love. Abi mo gusto sa parents ko na maka-apo sa akon. Pero daw mapaslawan sila, tita. Siyempre, gusto ko man na maging happy sila. Galing lain naman ang nabatsyagan ko sa self ko. Nag-try na ko how many times na magpangaluyag sa girl. Hindi kita mabaton sa self ko.
naka-boyfriend ako, pero feeling ko, hindi man kami seryoso sa isa kag isa. Very sweet kami permi sa mag-updanay. Pero kung ada na gani kami sa work, kanya-kanya man kami. Kung mag-inom, kag kung sino ang may celebration, na upod namon sa office, go man kami. Para sa amon, ang I love you, isa ka-expression lang na kinakanglan mo ko. Hindi man ko gihapon sigurado, Tito Wilma, kung sigihon ko ang magpakigrelasyon sa madugay. Kunya, gapasugot ako nga mangin happy, bisa nabalaan ko, nalain ang gusto sa akon sang lalaki. Siling gani nila, ubos ko no ang akon kapital permi. Joke ina sa mga pareho ko. Kaya hindi man balanon, Tito Wilma, nga isa ako ka LGBT. Isa ka best, abi mo, may na-crush sa akon nga babae. Pero ginhambalan ko sila nga, beshi ako. Taas lang ang kilay ang ilas sinisabat. Kan mag-isip. Sa subong, Tita Wilma, nagahulat ako nga may magaseryoso sa akon. Para nga hindi na magsalig kag magpaabot ang parents ko sa apo nga ilagi na exercise. Sa trabaho ko, may posisyon ako. Gani, wala man ako nag-worry sa life ko. Pero gusto ko lang nga mangin free ako na palanggaon sang isa ka na lang. Palanggaon ako kung sino ako. Tani, Tita We. Still here lang pa. Thanks for reading. Jorson. Okay, Jorson, sa inyo salamat kag maayong hapon. Salamat sa pag-share mo man sa bahin sang imo kabuhi about love. Kanami pa sa ngalan mo, Tani. Pero tianon mo na, no? Hindi man na ikaw nagay sa kalibutan nga mo sina mo, ha? So, sa bagay ako, personally, saludog ko sa mga saludoy. Gasaludar ako kag nagarespeto sa mga miyembro sang LGBT. Diba? Why nyo man naging gusto mo, diba? Why nyo man naging gusto? Pero, ugaling depende sa natundan. Kung naintindihan mo, kung anong paghangop mo, kaya mo nang tindugan mo. Pero kung ang ginikanan mong nagapag-usadya, gidya mo, diba? Kaya may nabalaan ako nga, hindi gidya mabaton sa igya, ginikanan ng susubong. Ang sakit na ginakasibo siya. Kaya din sa imo, Jorson, kung kabalunan imo ginikanan na tungod sila, kasi suno sa imo, nagapaabot sila nga makaangkon sang apuhalin sa imo, di ba? Ayo. But anyway, siguro sa imo sitwasyon, wala mo pa nakita ang lalaki nga para gid sa imo. O kung hindi man, no? Sinahinglan nga mabaton mo na ang realidad, no? Subong pa lang. Kaya man mismo sa tinosong sumilanon mo, no? Kinanglan preparahan mo, kag batunon mo, ang realidad sa nagakakabot sa kabuhi. Kung nagabat siya gaman sang kalipay, sa imo pagpakigrelasyon sa isa kalalaki, kag baka silang kita mo, hambalon sa I love you para sa ino lang, kaya kinanglan mo siya, that's on, pagkatapos wala na. Pero may ara man nga mga nagkakapigrelasyon sa pareho niya nga lalaki. Na seryoso man, di ba? Yara gani nga sa subong, nagaedad na sila, of the night lang sila gihapon.
Amo na siling naton nga kung para sa imo, kag para gid kamo, sa isa kag isa. Di para gid kamo dira yan. Pero, sa mga babae naman, kinanglan maging nice ka lang sa mga girls. Try mo lang na mag-entertain man sa girls. Sili mo may nagkakwash sa imo, so hindi parang kamo diretsyo. Hindi ba sila maabot ang tiyempo na nga may ara babae? Ay, maimo ay, di ba? Nga makapapitik sa balatsyagon mo. Kaya may ara, gani, let's say, kabahin sa babae, tumboy ha, na feeling niya lalaking-lalaki, di siya yan. Pero nag-abot ang tion na sabihin. Bisan kontra niyang lalaki. Pag nadula ng lalaki sa kaboy, na-realize niya nga there's something inside na special para sa lalaki niya kinahanglan niya. Pero nagdayunay sila. Galing bugoy-bugoy lang siya no? So, kagwapa, no? Galing bugoy-bugoy lang siya pero nakaanak sila. Abing mo kung sila pa Jerson na bata nila, 3. Kasi man sila subok. Ginbaton man siya sa lalaki nga amo nang iya nga pagkatao. Ginbaton siya nga amo na siya, pero kay si love ang nagtulod sa lalaki mo, sa iya. Ginbaton siya nga tumboy siya, titungod sa gugma, ginpangasawa niya, di ba? Kag happy man sila subong. Ang nanian ko lang sa imo, Jerson, kaya nga, nangin honest ka sa imo kaugalingon. Nangin honest ka, kagabay pa, no? Don't worry, no? May, hopefully, I don't know kung ano man ang mga pagbuot sa mahal nga Diyos. Kag kung bala, may ara gid para sa imo, may ara gid kung wala. Diet, bato na. Kag kung lang taon ta kung ano man ang iyong reaksyon sa imo ginikanan, amo naman ang hulaton mo. Kag preparahan mo, di ba? Ang wish ng gini Tito sa imo siguro nga kinanglan man ni malipayon ka. Kag siyempre ang pamilya mo. Siguro isa ka lang lalaki sa inyo pamilya, ano pa gusto nila makaapuna sa imo, or ikaw lang ang lalaki or solo nga ba? So, nagsasakit-sakit sa ginikanan. Pero wait and see ikaw, sa mga posibilidad, sa mga posibilidad nga matabo, nga dapat subong palang preparahan. Kaga, sigurado man si Tito Will, mga kaya mo na. Okay, Gerson? I remind ang bahay nun, April Borrihino, na itong ginadulot para sa inyo. Kapag nakita ka, ako'y nahihiya. At pagkausap ka, ako'y namumula. Sabi ng puso ko, ako'y in love sa'yo. Sana ay mahalin mo rin ako. Sana kung mahalin mo rin ako na amo nang ginapangita mo na may there's somebody nga makigrelasyon sa imo seriously na. So, kabay pa, no? Na may ara na maabot sina sa imo kabuhi to Jerson. Anyway, thank you so much. Gani sa iban man natong dala nga mga kauturan kung kamuman may mga istorya sa kabuhi, nga luyag man ninyo i-share the results of my life, mga itabo sa inyo kabuhi nga nakatagon sa inyo leksyon kung inspiration man. Problema nga luyag man ninyo idangop kay Tita Wilma, katutok sa masarangan ni Tita Wilma man. No? Kung hindi man kita makahatag direkta nga solusyon sa imo kabuhi, pero paagi man sa aton pagbinagbinag sang nagkakatabo sa imo kabuhi, ikaw mismo makahimo konklusyon, desisyon para sa kayuhan sang imo kaugalingon kag sa imo problema. Ha? Pwede man ninyo masulat, mapadala diri sa amon sa Aksyon Radio. Ha? Isulat ninyo, this is my life. Address ninyo, this is my life. DYEZ, Aksyon Radio. Wilrose Building, Burgos Lukson Street, Bacolod City. Hindi gani, pwede man, pwede man kamo sa FB Live o sa FB Live. Sa Facebook, magpaagi kung may
Facebook account ka mo, search nyo lang ang Facebook account ni Tita Wilma, na Wilma Antupino Sugaton. May ara da send message, pwede nyo lang dapat type pati inyong greeting, send nyo lang sa akon. Kaya ako lang makabasa sila. Okay? Yes, Tita Wilma, salamat kid. Alas 2:21 na Aksyon Radio Philippine Standard Time. Ang ito na panyawan nila naman ko, siyempre, sa nakaprodukto sa Fed Pharma para sa mga nagaproblema sa ilar sa pagkatapos mansing sila sa mga importante nga mga pasidalo. Sugon. Inday Chin, good afternoon. Hello, Tito Wilma, kunumayong hapon. Siling naman ni Elisa or Eliza Mandalo. Mandalo, Tito Wilma. Yes, Mandado. I'm sorry. Siling niya, Tita Wilma, good afternoon. Tita, God bless. Please greet family Arivalo sa kay Nanay Isang sa San Miguel, Lacar, Lota. Okay, aga pamati siya. Kay Alex Montesa, mayong hapon man. Kag, Danny Rose, Opiar. Good afternoon, Tito We. Greet lang ko, family Opiar, watching live sa Kabakungan. Yes, salamat, kid. Okay, Danny Rose, Opiar, salamat, kid. Tito Wilma, yes. Oh, tapos na. In the Virginia, San Antonio, Alpina. Good afternoon, Tito. We're watching always from Yesalan Homes. Amelia Villar. Good afternoon, Tito. We're watching live from Mailom, Bago City. Yes, salamat man kag mayong hapon lang dira sa inyo. No? Mayong hapon lang dira. Kag Martin. Yes, Martin. Salamat kid. Martin Diswasido. Bentik, mayong hapon to. Amelia Vilbar. Good afternoon, Tito. We're watching live from dami na Tito Wilma. Pisik-pisik siya bala. Pisik-pisik siya bala. Bakong pwede pala nga punggan mo siya, hindi sa magpisik. Kaya pisik-pisik siya. Okay. Siling naman ni, hindi na to. Nanatutawa, Dayan ng Konsolasyon. Mami Dayan, good afternoon. Thank you so much. Good afternoon, Inday Wilma Dayan. Nag-kid music mo ba ho? Yes, for you. Sa inyo tanan. Paamo ka na. Good afternoon, Tito Wilma, watching live from FB sa radio. Si Mama Rose. Yes, salamat, kid. Kag Martin Aliling. Yes, kay Alex Fuentes. Is listening and watching. Thank you, kid. Mayong hapon, Aksyon Wilma, monitor lang kami. Manjo Arnejo, salamat kid. Tita Wilma, good afternoon. Tita, please greet the family Arivaluca kay Nanay Isang sa San Miguel, La Carlota. Araman si Inday Wilma Cabarles. Good afternoon. Good PM. Tamiyol kuyo kay Ofelia Galero RC from Wilma Cabarles of Isabela. Alex Montesa, mayong hapon, Tito Wilma. Yes, Inday Jean Officer. Salamat kid. Kag palangga, pwede. Silinis, since Eva, pwede magpalangga, pero hindi pwede mag-asakit. Kaya di, muna gani, nga, alam mo na, bay, gani, pa, ginapalangga sa maayo, sa katulad mo bayan, kaga, depende lang na sa tao. Ay, nice. Nice man, since Eva. Thank you. Miss Heaven, anak man nag-upod sa aton, karon niya nga hapon. Thank you, kid. Kag,
Aha, dali lang gid Tita Web. Ara naman siya. Carlit, ano na, Carlit Jane, Horidico Anciano. Thank you so much. Mayong hapon lang dara sa imo. Good afternoon. Kag, mhm. Martin, ara naman siya. Okay. Okay, balikan ko lang dugay-dugay naman ang inyong mga greetings. Okay? O kung pagpalamanog o kung pagpalang hubaw-hubaw, kung may mga bukol-bukol ka mo sa lawas, problema niyo man naging sa ni nga palangga nga mga tagpalamati karon nga hapon. Yes, ang nga aton sa ni for your information na FYI nga aton man ma-share sa inyo sa sini nga hapon. Kung naman kung inyong dumduman kay ina sa una nga bahin sa nga aton sa ni pangalagad sa This Is My Life ang natungod sa COVID-19, di ba? Nga kung daw ano siya kalawig, kaya kita mo gahambal gani ang DepEd nga ang DOH sa mga ginikanan nga kinanglan ang mga modules i-disinfect ninyo, di ba? Pero ariyo, kay may nagsiklatan bala si Tita We, nga ang coronavirus gali, ariyo, ginabulubanta, nagalabot ni siya 9 hours sa atong skin. Kung magtapik siya, makatiner siya yan 9 hours sa atong sinipanit. Inasuno man sa ginpagwa iya nga bag-o nga pagtuon sa mga researchers sa United States of America o kung sa US, Estados Unidos, para malikawan nga malapnan ang mga volunteers, ginpatigayon sa mga researchers nga ini, ang lab experiment gamit ang cadaver skin o kung batian niyo to, cadaver skin. Magpaminsan lang ta sang cadaver nga daan bang panit gali sang patay, ha? Cadaver skin o kung panit sang patay nga ginadonate para sa medical use. Amo na nila ginhimo para malikawan nga malat na ng mga volunteers, ang ginhimo sang mga researchers na sa ila sinila experiments gamit ang ila gineksperimentuhan ang cadaver skin o kung panit sang patay. Ina nga panit sang patay ginadonate ina para sa medical use. So nahibaluan nga ang influenza A virus nagalawig lang sang 2 ka oras. Sa ato nahibaluan, di ba? Influenza A virus nagalawig lang sang 2 ka oras. Kag ang abi ninyo coronavirus ya siyam ka oras ang iya siniresistensya sa aton panit. Pero nahibaluan nga nagakapatay ang virus after 15 seconds kung maggamit sa hand sanitizer nga may 80% alcohol. Niya sunod niya sa pagtutuon sa mga researchers sa US,
nahibaluan nga mapatay ang virus after after 15 seconds kung maggamit sa hand sanitizer na may 80% alcohol. Gani, ginarekomendar man sang US Centers for Disease Control and Prevention na magamit sa hand sanitizer na may 60 to 95% alcohol. O kung maghugas sang samot, habunan sang tugtog 20 seconds ang atong sinikabot kag kung posible palang labot di sa siko naton nga pagpuspos ang habon ng wadigit. Una na naging pagwa sa pagtuon nga dako iya ang porsyento nga makuha or maangkon ang COVID-19 sa aerosol kag droplet. Gani ginapahinumdom sa mga researchers halin sa clinical infectious diseases nga proper hand hygiene is important to prevent the spread of SARS-CoV-2 infection. Inapahinumdom na nila kag nakita nila gid nila nga ang coronavirus could stay longer sa aton panit siyam gid sa oras. Pero kung gamitan ta sa hand sanitizer nga may 80 to 95% alcohol into or in 15 seconds mapatay siya. Okay? Ina lang ang malipot iya nga informasyon nga na-share ni Tito Wilma sa inyo sa sini nga hapon. Sabay nga makabulig man. So, relax lang anay kita dira. Pero sa aton man anay dira mga kauturan, ang aton sini, Dr. Alfred Pure, mapagkatapos ang pila ka mga importante nga mga pasibalo. Mighty si Effective. Ari siya. Alex Montesa, no? Mayo nga po, Tito Wilma. Tamyaw ko yung tita, yes, ara na Inday Wilma, na tamyaw ko na si Inday Ofelia Galero RC. Ara matira si Giselle Franco, di ba? Martin, good afternoon, yes. Lulu Adok, ginatamyaw kagid. Man si Lulu Adok, nagapamatigid sa Aksyon Radio, kag sa pamilya Bandik, kag Diswasido family. Stay safe and God bless. Okay, salamat kita. Kay King Alib Pagit, salamat man. Kag, syempre kay Amelia Villar, kay Irene Erina, salamat kita yung hapon ng dira sa inyo. Kay Rebecca De, kay Dennis Richard Tibor Roma. Sir, kamusta lang? Kamusta ang klase? Lenny Valencia, salamat man kay Ernesto Pineda. Good afternoon. Kay Ana Vectorama. Salamat kit sa inyo kag mayong hapon kit. Rose Embra, kay Mayumi Goda, kay Alfred Almaraz Jr. Hi and hello. Salamat man sa inyo pag-upod kay Tita Wilma karon nga hapon. Kag kay Alex Montesa.
Oh, Mary Grace Fermin. Oh, Mary Grace Eugenio Fermin. Salamat mayong hapon. Elisa, mandado ka kay Liza Libon, kay Lide Navarrete. No? Cory Vidaha. Yes, salamat man. Kay mayong hapon man kay Leonila Tarosan. Kay Queen Jersey Prenesa Islaya. Good afternoon. Noel Tandoy, kay Maria Cecilia Pabon Jimenez, kay Carlo Pamamata, kag yes, Alexander Gilaran Ombion. Jerry Books pa ma. Salamat gid. Okay, relax lang ka mo. Balikan ko na dugay-dugay nga tong sa ni mga greetings. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay ng pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Nanay Dr. Pinoy, Squalene Capsule. Mga zodiac sign para man sa itong tagsa ka horoscope sa karon iya nga adlaw. Di ba, Tita Wilma? Miyerkules, Oktubre 7, tuig 2020. Pero antes man, ato na ni mga celebrators, birthday celebrators for today, October 7. Yes, hindi ko ginalipatan. Si kay Father
Roselo Siloy Villarosa. Na si Father Siloy sa may home site. Dira na siya subong ga-serve. Father Siloy, hindi madumduman nyo sa itong mga avid listener, di ba gina-interview tayo na kung may mga hilikotong sa simbahan mo? Siya Father Roselo Villarosa. Yes. Father Siloy, happy birthday. Wish mo na to sa imo, always be safe, stay healthy. Kabalugig ko yung malipayon kagid ka always. Tagaan kapag biduga ng wisdom sa pag-serve sa tao. Kaya kabaluman ko yung kung paano ka mag-homily ang tanan nag-enjoy. No? Father Siloy, thank you, God, and God bless you. Okay, sa ibang paginaton ng mga kauturan, nga sa ulog man sa ilakad, lawan karon nga long, happy birthday sa mga mag-asawa man dira. Happy wedding anniversary. Oho, kato na kita sa horoscope. Una nga zodiac sign. Sa mga nagaulat ng ilang sini nga horoscope. Sitawe ang mga Libra. No? Libra, mga nataw, Setyembre 24, tubtob, Oktobre 23. Are, Libra, tungod sa pagpangamuyo, ikaw magabayan, kan husto nga pamaagi, kung paano mo mapabalik ang pagsalig sang tao nga imo ginapalangga. Kuno sa imo horoscope, pangaluyagan mo kung niliwat. Okay, pero may ara diri nga habang nga hindi kagid magpadali-dali sa pagdesisyon para wala ka man sinulsulan. So bulsi nga hinay-hinay lang. May suwati mo nga mga numero 10, 14, 18, 25, 32, 50. Fire red is your lucky color. Fire diyan. Sa mga Scorpio nito, Oktobre 24, tugtog Nobyembre 22, pansit gidya. Kada mo sa mga pansit, kung nga ginapangabay mo garon nga adlaw. So, i-enjoy mong pagkaon, pero dapat, disiplina kung mong kaugalingon ng Scorpio. Dugang-dugangan mo ang pag-inom sa tubig. Suno man sa imo sini, zodiac sign. Pangamaswati mo nga mga numero 25, 32, 53, 11, 43. Lucky color, pearl, white. Sa mga Sagittarius naman, ang mga Sagittarius, mga nataon Nobyembre 23, tugtog Disyembre 21. Sagittarian ang pagpangimon, hindi pagpalangga o paghigugma. Kung wala sang mataro nga basihan. Gani, please, Sagittarius, ang imo horoscope na kasi lawig-lawigon mo man ang imo pasensya. Mga masuwati mo nga mga numero 45, 32, 21, 15, kag 51. Masuwati mo nga mga numero mint green. Sa mga Capricorn naman, ang mga Capricorn, mga natao Disyembre 22, subtubinero Justin 9, Capricorn, tunan mo ang breathing relaxation. Breathing relaxation, di kayo ka maghagay, ka mag-inhale, exhale, ka makahatag na katawhay, di ba? Ka breathing relaxation, kag meditation exercise, tunan mo ina, para ikaw maging healthy. Makaangkon ikaw sa divine dictation. Suno sa imo horoscope. Mga maswerte mo nga mga numero sa pag-asma. 33, 45, 51, 16, kag 25. The twin yellow is your lucky color. Sa mga Aquarius naman, yung mga Aquarius, tao Enero 20, tugtog Pebrero 18. May negosyo ka, Aquarius? May dalagan sa negosyo mo kung may ana, tungod mabakal. Amo na madugay-dugay mo na nga handong tungod sang pandemic, no? Amat-amat nga magabalik, no? Ang maayo mo nga kita sa imo negosyo. Hindi ka lang magbatyag sang kakapoy, magpakakapoy din sa pagpaninguha. Maswati mo nga mga numero 30, 45, 48, 19, kag 24. Ice blue is your lucky color. Kag sa mga Pisces naman, mga Pisces, netaw Pebrero 16, September, Marso 20. Pisces, kung may problema ka, masolusyonan mo ina. Ara lang sa palibot mo ang solusyon sa imo ginaproblemahan.
Pangamaswati mo nga mga numero 25, 10, 32, 48, tag 55. Crimson red is your lucky color. Okay, inang unang abahin sa ito naman pagbasa sa inyo mga zodiac sign para mag-check ang horoscope. Relax lang. Pabalik pa si Tito Wilma pagkatapos man tagpila ka mga importante nga mga commercial. Life Extension. Pito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang coronavirus disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tinguaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon alngot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Pito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang coronavirus disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tinguaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon alngot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas ka balanse, patuod ng mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo.
kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga estasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sa bituon. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time, alas 12:21. Naman sa complete management sa atong sa niliv. Sa inyo dira kag syempre kay Inday Norma Rosales kay Inday Grace. Happy pila na ka months si Baby James, 1 year and 2 months subong. Baby James kay Ron kaya mayong hapon na kag kay Girom kag Carolyn Dinoy. Siling gani ni Jane Esto Ignacio, good PM Titawa, first time nakita manggid kita live sa radyo lang gid ko biga pamati termin mo mayong hapon siling naman ni sensiba di daw tuod how do sa kamaran gid ko mag-inom tubig man kay Scorpio sa kasi naigol sa horoscope anyway. Thank you gid sa puso na ni Tita Wilma mga nabili natin nga mga zodiac sign para man sa ating horoscope sa karon nga adlaw ara nakita sa Aries ang mga Aries na tao Marso 21 tubtob Abril 19. Ang mga pagpati Aries dapat ang mga ginapatihan bala nimo na dapat usisaon mo gid anay antes mo man sundon para nga maka-attract sa maayo nga kabuhi para sa expo. Pero ang pagpangamuyo himuon mo gid nga lifestyle mo, ha? Swerte mo nga mga numero 3 sa 26, 52, 32, 48, card 12. Amethyst violet is your lucky color. Sa mga Taurus naman, ang mga Taurus, Abril 20, tugtog Mayo 20, ang hugot nga pati or pagtuo, isa ina ka maayo nga panindugan sa imo kaugalingon. Kinanglan dugangan mo pagidang imo determinasyon nga maangkon mo ang imo ginahandom. Hindi mo pagduha-duhaan ang imo kasarang. Kaya amoy na makabulig sa imo para sa kayuhan.
So, rules, maswerte mo nga mga numero 5, 23, 35, 50, kag 41. Mocha brown is your lucky color. Sa mga Gemini naman, Gemini na tao Mayo 21, Tubtubunyo 21, hindi ka gin magpaduha, Gemini, sa pagpautwasan imo balatyagon sa imo palangga. Ha? Sa imo palangga kung sa mga mahal mo sa kabuhi. Tungod nga, tandaan mo lang, life is short. Life is short sa sining nga kalibutan. Kaya maswati mo naman nga mga numero 11, 15, 3, 24, 35, kag 41. Sapphire is your lucky color. Mga Cancer naman, mga Cancer na tao, 22, Tubulyo 22. Sundaan imo pagka-creative. Kaghimuon mo ang nabatsyagan mo. No? Kung anong nabatsyagan mo buhata, kay para ina sa imo kaayuhan. Amo pagbago sa imo kapalaran. Kay subungad no, feeling good kagid mo. Maswati mo naman nga mga doctor sa is 12, 18, 30, kag 32. Tangerine is your lucky color. Yes, mga Leo. Mga Leo naman, itaw Hulyo 23, Tubagusto 22. Ay, tungod sa mga violent expression, nagasakit talang. O masiling kasakit lang sa balatsyan ang makuha mo dira. Kinanglan mo ginawa ka lang sa madalong, Leo. Kinanglan anaron mo ang imo kaugalingon sa mga nainlay nga mga tinaga kay nami nga mga buluhaton para nga maging happy ikaw everyday. Masusin mo naman nga mga numero 4, 10, 6, 9, kagdo. Carnation pink is your lucky color. Sa mga Virgo naman, ay mga Virgo, na tawag sa 23, tutok Setyembre 23, ba ang bago mo na diskubrihan nga kalingawan, amo ina ang makabulig para sa imo kaayuhan. Anong kalingawan mo? Pagluto. Mahilig sa pagluto. Okay. Kung manami ikaw magluto, damo gid ang ma-order sa imo Virgo. Suwati mo naman yung mga numero 32, 25, 28, 15, kag 43. Lucky color, emerald green. Okay? So, nabatian nato na itong text sa gazon, fine para man sa itong text sa horoscope para karon nga adlaw Miyerkules, October 7, 2020. Wawara si Inday Giselle Franco. Hello to we kuno, hindi na nindamyaw takara kanila. Hi we, kamusta ka mo dira tanan? God bless us all from Miss Nieves Rafal. From Dingani man ang Inday. Gothenburgen, mayong agalang da sa inyo. Ha? Sa Vienna. Okay. Alas 12:58 na preparan nyo daan isa katasa nga mainit nga tubig kag isa ka sachet present on Plus Coffee Mix para sa inyong coffee break of course ang Hi, ang aton anay 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy,
cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Din ninyo si Tito Wilma sa pagpangamuyo sa orasyon perata batis sa COVID-19. Ready ka na. Orasyo Emperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya, kag ginhalinan sang sini nga virus, kag sang balatian nga iya gindala, kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot, kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton, sin may kasangkol pagkaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit, kabay ngang ila maayong nga lawas magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Salamat yan. Salamat din sa inyo pagpapag kay Tito Wilma sa pagpangamuyo para give thanks to finance. Okay, tiuna sa pagpaalam ni Tito Wilma, pasansya kid sa ulan ito madabutain. Pero si Tito Will magapaalam na sa sining hapon kay manang porla kay kayong dinay na mayong hapon ha. Ang atong Bible verse for the day, halin sa Isaiah chapter 41 verse 13, and it says, "For I am the Lord your God, who takes hold on your right hand and says to you, do not fear, I will help." Salamat din. So, tugtog na aliwit ba? Standby sa matawag na drama, mensahe ng pagsigigma. Una sa balita, una sa aksyon, sa makulod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon!